Serbisyo Publiko. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, patients under investigation sa siyudad sa Bacolod nagdangat na sa anom. Pastor nga naglapak sang imahen sang Santo Niño wala sang paghinulsol sa iyagid himo. Sa balita national, Chinese community ginako nga nakaapekto ang nCoV sa negosyo. Paghatag sang 14th month pay sa mga empleyado sang gobyerno kag pribado nga sektor liwat ginduso sa Kamara. Sa balita international, doktor nga nagbulgar sang coronavirus nagtaliwa na. Sa balita sa sports, 10th Asian Para Games sa Marso kanselado na bangod man sang coronavirus. Balita entertainment, Heart Evangelista nag-intra sa post-relief operations for animals sa Batangas. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan nga agud imo mapreparahan aton istoryahan ang mga nagkalain-lain nga sahi sang traffic. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Enero 7, 2020. O Febrero 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon sa gihapon nga nag-apekto ang northeast monsoon o amihan sa Luzon karon nga adlaw Pebrero 7. Sunod sa pag-asa, padayon nga may eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mahuyang nga pag-ulan sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon kag sa Bicol Region bangod sa epekto sang amihan. Samtang ang low pressure area nga nakita ni 285 kilometros sa nasidlangan na nabagat na nasidlangan sang Davao City. Ang throw sang LPA kag tail end sang cold front ang padayon nga nag-apekto sa dako nga bahin sang Visayas kag Mindanao Region. Mangin magalumon man nga kalangitan nga may pag-ulan, pagdagub kapag kilat ang maeksperiensyahan sa dako nga bahin sang Visayas bangod sa epekto sang throw sang LPA. Sa ibang nga bahin naman sa Mindanao, mangin maayo ng panahon nga may lulapta mga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm nga maeksperiensyahan. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is brought to you by Kunzes. Upgrade your immunity. Do it with Kunzes. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapagunang mga balita lokal, nagdangat na sa anom ang patients under investigation o kon PUIs in quarantine sa mga medical facilities sa siyudad sa Bacolod bagod sa suspected novel coronavirus. Sa press briefing kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, duha ka mapinay nga babae ang voluntaryo nga nagpa-ospital sang Pebrero 5 matapos nga nakabatsyag sang sintomas. Suno kay Tan, ang isa ka bago nga PUI ang nag-edad 45 anyos nga may travel history sa China, nga may dry cough kag sore throat, kag isa ka 29 anyos nga Pinay nga may travel history sa Hong Kong kag Macau nga may sore throat. Nagabot ang duha ka mga Pinay sa Pilipinas sa katapusan nga semana sa bulan sang Enero. Sa karon may 6 na ka PUI sa ginaobserbahan sa Bacolod nga ginalakipan sa isa ka foreign national kag 5 ka mga Pinoy. Tubtub karon ginahulat pa ni Tan ang resulta sang test sa mga specimen sa mga una nga PUI. Nanawagan si Tan sa publiko kung mahimo, voluntaryo ang magpalapit sa ospital labi na sa mga overseas Filipino workers nga nag-abot sa probinsya para ini sila ang maobserbahan. In all, we have 6 PUIs sa aton hospital here in Bacolod. So the latest na admission, I think it was yesterday or last night, is a 45-year-old female from China, and another is a 29-year-old. Si Dr. Grace Tan sang Task Force on Coronavirus. Ginpaidalom sa heightened alert sa gobyerno probinsyal ang gintukod nga Provincial Novel Coronavirus o NCOV Task Force bangod sa pagdugang sang patients under investigation o PUI. Ini ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kadungan sa pag-issue ni Gobernador Eugenio Jose Lacson sa Executive Order o EO No. 20-2019 nga nagatukod sa mga task force. Sa anom kapahina nga EO sang Gobernador, ang task force ang inabugusan sa gobernador bilang chairperson, Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang bilang co-chairperson, Hospital Operations Department Head Dr. Leo Eusebio vice chairperson, kag 20 ka mga miyembro nga ang kalabanan mga chiefs of hospital sa probinsya. Nalakip sa EO ang proseso sa pagtratar sa coronavirus nga kaso halin sa barangay pakadto sa local government unit kag hospital. Gintukod man ang Barangay Health Emergency Response Team sa kada barangay nga may 5,000 pasaka nga populasyon. Ini amo ang nagamonitor sa mga nagaabot nga persona halin sa mga lugar nga apektado sang NCOV. Requiring our local government units to form and create their respective novel coronavirus task force to help
stem and contain the spread of the disease in the country. Medyo heightened alert kita subong. Kabahin sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Nagpay naman sang 100,000 pesos ang local school board sa siyudad sa Bacolod para ibakal sang thermal scanners nga ipanghatag sa mga pampubliko nga bulutuan sa Bacolod. Ang thermal scanner ang makabulig para maibuluan kung ang isa ka bata ang mayara sang hilanat o kung mataas ang body temperature. Suno kay Councilor Renesito Navarro, Chairman sang Committee on Education, ang thermal scanners ay panagtag sa kapin 70 ka mga elementarya kag sekundarya nga mga public school sa Bacolod. Ginpaatag sang konsehal ang pagbakal sang thermal scanners ang kabahin sa precautionary measures sang local school board kasunod sa pagmamahog sang novel coronavirus. Ginpahayag naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran magabakal ini siya sang isa ka katos ka thermal scanners usar ang iya kaugalingon kon personal nga kwarta kag ini ipanagtagman sa mga public schools bangod madugay ang procurement process sa gobyerno. Tinguwa gani kami, mabakal kami sang isa kagatos nga mga thermal scanner. Kag ipanghatag na muna, aprobahan naman ni Mayor Bing sa kada eskwelahan isa. So we have about 70 schools in the city, public schools, elementary and high school. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Renesito Navarro. Ginmanduan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang mga alkalde sa Negros Occidental nga i-implementar ang iya ginisyo nga memorandum nga nagadumili sa pagpasulod sang buhi nga baboy, boar semen, kag mga produkto halin sa karne sang baboy nga makasulod sa probinsya halin sa Mindanao. Sa memo nga ginpirmahan sang Gobernador Pebrero 6, 2020, iya ginpahayag nga base sa reports kag findings sang Provincial Veterinary Office, naglapta na ang African Swine Fever o ASF sa rehiyon sang Mindanao, partikular sa Davao Occidental sa diin, linibo ka mga baboy ang naglamatay bangod sa amo nga balatian. Dugang panilakson, wala sang klaro nga tika nga naghimo ang Department of Agriculture kung paano maprotektahan sa ASF virus ang mga malapit nga rehiyon kag probinsya. Ang implementasyon sang memo ang nagasandig sa Provincial Ordinance No. 2-19-024 kon ASF Preventive Ordinance sang Negros Occidental. Una na ang gindumilian ang pagpasulod sang pork products kag iban pa nga mga food items halin sa Luzon. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginako ni Pastor Christopher Gayoba sang River of Life International Ministries nga hungod sini nga ginlapakan tubtob sa mawasak ang imahen sang Santo Niño sa tubang sa iya mga parokyano tatong tirikdan nga Martes, Pebrero 4 sa ilang nga main church sa 4th Road, Lacson, siyudad sa Bacolod. Suno kay Gayoba, hamalin sa nagsaylo ini sa iban nga sekta kag nangin pastor sang born again Christian sa idalom sang River of Life. Akig siya sa mga imahen sa mga santo, rason nga madamo pa ka mga imahen ang ginpanglapakan na kag ginpangwasak sini. Ginpahag man ni Gayoba nga wala siya sa may namatyagan nga kon wala siya natublag ay siya konsensya sa iya ginhimo bangod hindi nagakaigo sa ila nga pagtuluhan. Ginako man ni Gayoba, isa si sadto ka sakristan sa simbahan Katoliko pero wala ini nakabulig sa iya sa baylo, ginbasol pang simbahan matapos nga siya ang na-involve sa illegal nga mga buluhaton. Dismayado man ang pila ka mga pumuluyo sang Zona 1, Tabaw, Banwas sang Valladolid matapos nakita sa social media ang malain nga ginhimo sang ila ka si Mario nga si Pastor Christopher Gayoba. Sunod kay Hermie Gaho, isa ka parokyano o kon isa sa mga parokyano sang St. Pope John Paul II Parish nga naphamtang sa Barangay Tabaw, nasubuan kag nagasakit ang iladughan samtang ginalantaw sa social media ang paglapak kag pagguba ni Gayoba sa imahe sang Santo Niño. Dugang pa ni Gaho, wala ini ginalauman nga mahimo ini ni Gayoba bangod isa ini kaanay sa kristan sang simbahan, antis nangin pastor sang born again Christian sa idalom sang River of Life Church. Nagalauman si Gaho nga matagan sang leksyon si Gayoba gikan sa mga lideres ng ila sektor bangod sa hindi maayo nga binuhatan bilang pastor. Samtang naglawig sang 2 ka oras ang closed-door meeting sa mga miyembro sa Sangguniang Panlusod upod Santay Bacolod PNP Director Colonel Henry Biñas kag City Drug Enforcement Unit Head Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa O Hotel sadtong kahapon nga adlaw Pebrero 6. Sunod kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, naging produktibo ang ilang meeting sa nanging report ni Biñas kag Espinido ang peace and order situation sa Bacolod kay ila kampanya batok sa ilegal nga droga. Duga pa ni Familiaran, gintalakay man sa meeting ang pilar ka mga ordinansa
nga may penalidad nga dapat amendahan sa tuyo nga matagan sang share ang kapulisan. Ginpatag ni Familyaran, mahapos nga aprobahan sang konseho sa tion nga may mga pondo nga pakabayon sa Espinido sa ilang kampanya, bago nagkahibalo na sila sang sitwasyon apang ini ang mga depende sa gihapon sa alkalde. Sunod kay Familyaran, padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa mga krimen nga nagaluntad sa syudad nga tubtob karon wala pa sang kasulbaran. Nagpasiguro naman si Councilor R. Victor Espino, chairman sang Committee on Police Matters, nga pagabuligan sa syudad ang kapulisan sa ila mga kampanya. Natala na nga i-turnover sa Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office sa gobyerno sang Bacolod sa masunod nga semana ang 33 milyones pesos nga valor sang pinakauna nga Bacolod Evacuation Center sa Progreso Village, Barangay Vista, Aligre. Sunod kay okon personal nga gininspeksyon ni Congressman Greg Gazzataya sang Pebrero 6 ang evacuation center nga 100% na nga nakompleto. Ang evacuation center ang ginpatukod sa lote sa gobyerno sang Bacolod kag ini ang ginalakipan sang 8 ka mga structures. Lakip na ang ilistaran para sa mga evacuees, infirmary, chapel, washing area, laundry area, banyo kag iban pa. Ginpathag ni Gazzataya ang ini nga proyekto ang sa idalom sang Office of the Civil Defense kag ang pondo ang gin-download sa DPWH nga mga implementing agency. Sunod sa kongresista ang syudad na ang magamintenar sang proyekto sa tion nga ini nga turnover sa maabot nga Pebrero 14. Nagpasalamat si Gazzataya sa kay Mayor Evilio Leonardia sa mga miyembro sa konseho sa pagsuporta sa sini nga proyekto. So ako personally I'm very happy na nahumana ning project no which can accommodate hundreds of our Bacolod nons no nga kinanglan i-evacuate kinanglan sang lugar nga tinaran in times of disaster, in times of emergency, in times of calamity. Kabahin sang bayag ni Congressman Greg Gazzataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tag na ang alas 7. Sa mga bukol naman, nga tubo sa inyong alawas, sisman akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabaye para hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tumalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man ang mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid nga deliver sa inyo pulayan. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Chinese community sa Pilipinas kinako nga nakaapekto ang nCoV sa negosyo. Samtang paghatag sang 14th month pay sa mga empleyado sang gobyerno kag pribado nga sektor, liwat ginduso sa Kamara. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginako sang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga dako ang gintuga nga problema sang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease sa negosyo. Sunod kay Henry Lim Bonlyong, presidente sang FCCCII, kumpiyansa siya nga mapabilin ang economic growth sang pungsod gikan sa 6.5% tubtob sa 7.5% sininga tuig. Magapabilin man suno sa iya ang pagsalig sa mga Chinese investors sa ekonomiya sa Pilipinas apang nagalaom si Leong nga hindi magdugay ang NCOV. Nagalaom si Leong nga sa sulod lamang sang 2 ka bulan makontrol na kag madula ang NCOV. Palayag pa ni Leong, kung magdugay ginman ang virus sa masobra 4 ka bulan, sigurado siya nga magatugas ang negatibo nga epekto sa ekonomiya sang pungsod, ilabi na sa sektor sang turismo. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang oras-oras nga pag-broadcast ng advisory sa 2019 NCOV ARD sa tanan nga government broadcast station. Ginhahimo sa karon sang Presidential Communications Operations Office ang oras-oras nga public service reminder nga may kaangtanan sa madapat himuon sang publiko agon makalikaw sa ginakahadlokan nga coronavirus. Sunod kay PCOO Secretary Martin Andanar, ila i-air kada oras sa tanan nga government-owned broadcast media outlets nga
PTV, Philippine Broadcasting Service kag IBC13 ang ilang mga pahanumdom angot sa coronavirus. Pati ang iban nga attached news agency kaangay sang Philippine News Agency kag Philippine Information Agency ang paghatagan man sa responsibilidad para sa pagpalapnag sa infographic materials kag madasig nga news updates. Hingyo lang sa PCOO sa publiko, hindi na kuntani magpalapta pa sang sala kag hindi beripikado ng impormasyon angot sa coronavirus samtang ginatinguan nila nga hindi magpanik kag magkalma lang ang mga tawo. Liwat gintuso sa Kamara ang hagna nga matagan sang 14th month pay ang mga empleyado sa gobyerno kag pribado nga sektor. Sa House Bill number 6189 ni Aksyon Party List Representative Eric Yap, ginasaad nga magabaton sang 14th month pay ang mga empleyado anuman ang ilang employment status. Sa idalom sang hagna na mabaton sa mga empleyado ang 13th month pay antes matapos ang Mayo 31, kag ang 14th month pay naman ang mabaton antes matapos ang Nobyembre 15. Ginpahag ni Yap nga hindi sufisyente ang sweldo kag ang 13th month pay lang para sa mga kinahanglanon sa mga trabahante. Kada Pasko, madamo sang galastuhan, rason nga gilayon nagakaubos ang 13th month pay, kag wala na sang may nagakabilin para sa ibang pangabalayran kaangay sang tuition fees. Palayag sang kongresista, kinahanglan mapasar ang hagna para masiguro nga makabaton ang tanan nga empleyado sang ila well-deserved nga bonus. Ginkakas na sa Department of Labor and Employment ang ginpatuman nga total deployment ban sa Kuwait. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Velio III, ginkakas na ang total deployment ban apan nagapabili ng partial deployment ban sa nasambit nga pungsod. Ang mga skilled, semi-skilled, kag professional workers kag makabalik o kung ang makabalik na sa Kuwait apang mga household service workers ang hindi pa makabalik sa Kuwait. Aminado naman si Belio nga sa karon may mga pagtuon na nga ginapatigan sa posibilidad nga mangin permanente na ang pagdumili sa pagpadala sa household service workers sa Kuwait. Madumduman gindumilian ang pagpadala sa mga OFW sa Kuwait kasunod sang pagkapatay ni Jeneline Villavende. Na desisyon ang dole nga kakason ang total deployment ban kag magpatuman na lamang sang partial ban matapos mapasakana sang kaso nga murder sa korte ang mga employer ni Villavende. Ginkawat ang duha ka solar panels sang Fibot sa ila Mayon Rest House Station. Sunod sa Fibot, sa Mayon Rest House Station makita na mga instrumento nila good ma-monitor ang aktibidad sang Bulkan Mayon na diskubrihan na ang pagkatula sang duha ka solar panels sa magpatigan sang routine inspection ang ila Mayon Volcano Observatory personnel. Bangod sa pagkatula sang solar panels, naduraan man sang supply sang kuryente sa Mayon Rest House Station. Naapektuhan ang pag-transmit sang data sa aktibidad sang bulkan. Paandam sang FIBOLC sa dalom sa Republic Act 10344 kon Risk Reduction and Preparedness Equipment Protection Act of 2012 ang pagpangawat sa pasilidad kung kagamitan ang may kabaylo nga penalidad. Apat ka miyembro sang ruling political party nga PDP laban ang nagsaylo na sa partido sa National Unity Party o NUP. Nanumpa sa tubangan sa mga miyembro sa NUP sa Deputy Speaker Boyet Gonzales, Laguna Representative Dan Fernandez, La Union Representative Sandra Enriguel, kag Cagayan de Oro Representative Rolando Uy. Ang apat nga kongresista ang kalakip sang 49 ka district congressmen kag 12 ka party list representatives nga miyembro sang NUP sa 18th Congress. Ang mga sa karon ang grupo ay kaapat sa mga partido nga may pinakamadamo nga miyembro sa Kongreso. Sunod kay Gonzales na engganyo siya nga magsaylo sa NUP bago nagapabili nga mabakod ang pag-inupdanay sa mga miyembro bisan pa nga mag-ilis na sang presidente. Nagapati naman si Fernandez nga mas makabulig siya sa pagpatuman sang legislative agenda sang presidente pinaagi sa pagsaylo sa NUP. Sunod naman kay Cavite Representative Elpedio Barzaga, presidente sang NUP nga ang ila partido ang masami naka-align sa administrasyon kag samtang nagadamo ang ila kadamuon mas manami ang ila koordinasyon sa ginaduso nga mga hagna o kon hagna ni Presidente Duterte. Ginsalakay sa mga katapos ang Makati City Police kag PNP Women and Children's Protection Center ang isa ka hotel sa barangay poblasyon sa Makati City. Ini pagkatapos matukiban nga ginagamit bilang prostitution den ang ining pasilidad. 3 ka semana ang ipedalon sa surveillance ang Hotel 88 sa Guerrero Street antes ginpatigayon ang operasyon. Nasalbar ang 25 ka mga babae nga ginabugaw sa kantidad nga 15,000 pesos para sa ila serbisyo. Kalabanan sa ila mga Chinese nationals. Naiwaluan nga nagagamit sang WeChat app ang pasilidad kag diri nagatransaksyon sa mga kliyente.
Wala naman naabtan sa lugar ang tag-iya sang hotel. Sa katapusan nga balita national, gintayog sang magnitude 6.1 nga linog ang banwa sang Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Nagluntar ang pagtayog las 9:40 sang gabi sang Huwebes, Pebrero 6 nga may kalayoon nga 118 kilometros southeast sang Jose Abad Santos. May kadalumon ini nga 20 kilometros ang linog kag tectonic ang origin. Na-record ang intensity sa Glan, Sarangani, intensity 4, intensity 3 sa Alabel, Sarangani, General Santos City, Davao City. Intensity 2 naman sa Tupi, South Cotabato, Magsaysay, Davao del Sur. Una na nga ginpahayag sa FIVOX, nga magnitude 6.4 ang nag-igo nga linog, pero sa ulihi ginpanubo ini sa magnitude 6.1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Sa ato naman habon pampaligo, ang Santon Plus Herbal Soap, amuning ato nga ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical sa gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang panit, makapakinis ang kutis, makahatag alibyo sa mga pikas-pikas kag punggod sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, diri kita sa Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede naman deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bagol posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gari ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kon ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang iyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Doktor nga nagbulgar sang coronavirus, nagtaliwa na. Samtang para nga imo mapreparahan ang nagkalain-lain, ano ba lang nagkalain-lain nga sahi sa traffic? Istorya natin na karon sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Yung banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa ato naman nga Balita International, nagtaliwa na ang Chinese whistleblower doktor kagahon sang Pebrero 7 nga mo nagpaandam sa publiko angot sa bagong nga SARS-like disease na gintawag sa karon nga coronavirus. Napatay ang doktor nga si Li Wenliang matapos malatnan sang coronavirus. Gindala ini sa ospital sa Enero 12 matapos nga malatnan sang iya pasyente nga nakumpirma mayara sang coronavirus kag ini ang nagpositibo man sa mga balatian sang Pebrero 1. Sa atong Disyembre 2019, nagpaandam si Lee sa amo nga paglaptas ang bag-o nga virus. Gin-question pa ini sa mga local health authority, kag ginpatawag pa siya sa mga kapulisan. Bangod sa ginakusahan ini nga nagapalaptas ang salang impormasyon nga nagtuga sang kahadlok sa publiko. Ang pagkapata ni Dr. Lee ang ginkumpirman man sang World Health Organization. Naibaloan si Lee ang isa ka ophthalmologist sa Wuhan Central Hospital. Sa balita sa patag sang pagnegosyo, ang mataas nga presyo sang pagkaon bangod sang paglupok sang Bulkan Taal kag sang bago nga sin taxes nga balayran ang nagpasaka man sa inflation sa 2.9% year on year sang bulan sang Enero. Sa tunga sang aktibidad sa Bulkan Taal kag sang pagluntad sang novel coronavirus sa religad nga bulan, ang pinakaulihing Philippine Statistics Authority nga data nagapakita ang presyo sang personal care lakip ng face mask kag health products pareho sang vitamin supplements, mga bulong kag rubbing alcohol pabilin gyapon nga established nga bulan sa piyak sa ma-report sang hoarding kag kakulang sang supply. Ang presyo sang health kag personal care products nagsaka ini sa 2.9% kag 1.7% year on year. Sang Enero, ang gipahag ni Assistant PSA National Statistician Divina Gracia del Prado nga ang health products nag-account ini sa 3.89% sang Consumer Price Index basket, samtang ang personal care products managlakip ini sa 0.36% lamang. Si ginpahayag padugang ni Mapa nga ang presyo sang karne sang baka, isda kag sumuman ang mga tanon nagsaka man resulta sang paglupok sang Bulkan Taal nga nakapakapekto naman sa madamo nga mga farms sa Calabarzon region. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 78 centimos. Ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 55 centimos. Samtang ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 70 centimos.
Kag sa ato naman nga, Balita Entertainment Action Boy, si Heart Evangelista Bala Action Boy, ang asawa ni former Senator Cheese Escudero Action Boy. Former Senator, Okay, now Governor. Governor na siya, correct. Kay man Action Boy, kabalo kagit Action Boy nga, amot kong kabalo, kakakabalo ko ya, nga hilig na siya sa mga animals. Oo, kita mo hilig na siya sa amon. dog. Ha? Kita mo hilig na siya sa amon. Ay, mga animals ka mo. Ay, kasan. Action Boy, kay man, hilig na siya sa mga Action Boy, gina-carry, gini ang mga Action Boy, mga bisan mga ido bala nga, nagitawag Layaw. Wala na siya pili Stray Action dogs. Boy. Oo. Kahit sa iba niya daw may breed lang, ilang siya wala na siya Ayan, Action Boy. sa mga askal. Bisan mga askal pa na Action Boy. Nag-join siya sa... Ikaw, hilig ka man sa askal, pero football ya. Football. Wala ko nang gani kagilantaw, kasad. That's why malantaw ko na Ang mga pala. pong hingagaw mo to Sang? Hindi ba lasta doon nakaligad, nakaagi ko yung bisita ng mga players ng Askals? Dire, wala ko Action Boy. Sa Action Day lang to hingagaw, siya ligo, kung nagkanto di. Dito sa kwan. Sa gali, sa former mo nga nga lungga. Former lungga, gidi. Kaya man Action Boy, ang Philippine Animal Welfare Society Action Boy, siya ni actually ang celebrity ambassador. Pause Action Boy. Sorry lang. Siya na ang celebrity ambassador nila. Even before kung Action Boy, nabisan gamay, pag ikaw na si Heart, makita na ang animal lover, gid saya. Kapag hiling ka gamay, amumugin na ito nga gamay. Kasi siyempre bata, kasi mong animal lover, gid siya kung Action Boy. Nag-join siya sa itong February 5, kagapon niya lang in-upload sa iyang Facebook, sa iyang Instagram, ang ilang picture Action Boy. Nga nag-join to siya, naglakad din sila sa may Batangas, sa Lipas City Action Boy. Nagpakaon to sila, nagpa-feed sila sang indo, sang koring, sang horseman Action Boy. Daw naka-meet siya horse. Buno naka-meet first time. Daw nag-ano man siya Action Boy sa mga horse, balahaw. Kaya amo na nga doon Makabayo. Ha? Makabayo na. Oo, makabayo na siyang horse Action Boy. Dito nakaka-proud na Action Boy. Damo nagdayaw actually sa iya. Doon damo nag-comment ka, I salute you for being chu-chu-chu siya mo na Action Boy. Diba? Good. Oo. Okay, ni Heart Heart pa. Heart pa ya. Balita sa sports. Ginaprubahan na sa Philippine Paralympic Committee ang pagkanselar sa 10th ASEAN Para Games bangod sang 2019 novel coronavirus. Ini pagkatapos ginrekomendar sa Philippine Sports Commission sa among komitiba nga magpagigangot sa ASEAN Paralympics Federation nga i-reschedule na lamang ang biennial meet sa iban nga adlaw. Ginkanselar man sa PSC ang pang sports event nga natala na gihiwaton sa pungsod pareho sang National Sports Summit 2020, Philippine National Games, Children's Games, Batang Pinoy kag iban pang aktibidad. Sunod kay PSC Chairman Butch Ramirez, nagresulta ang desisyon nga ni bangod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga andamanggid ang safety sang kada athlete. Una ini nga reschedule o kung paisol sa tumbulan sang Enero. Natala na naman magpadulong sa PPC President Michael Barredo kag PSC Chairman Butch Ramirez sa Thailand karon nga adlaw agud ipatag sa ASEAN Committee ang amo nga desisyon. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy Friday! Happy Friday! Yes, thanks God, it's Friday, of course. Meaning, this one nga adlaw. Saturday. Good. And weekend na siya, Action Boy. So, saan ma-start ang week start? Ang week start, Monday. Monday? Oo. Saturday na mo na siya. Actually, ang week no start na Sunday. Sunday ko no eh. Kita mo kayo sa calendar, Sunday, no? Pero sa niya do Monday, kaya ka do lapyo. Tanan Monday palang lapyo na yan. Di ba dapat mo lapyo kaya sa Biyernes? Ang mga tao, yung Monday lapyo. Pagka Biyernes ga energetic. Actually, ang Monday, among daw mabudlay ng adlaw para sa kalabanan. Kati, sugod ka naman, bugtaw ka naman, obra ka naman. Daw, pero ini yung mga Tuesday, Thursday niya do na anad na bala. So ka po yun ka Friday po, ka naman Saturday, Sunday. Budlayan ka naman mag-Monday, di ba? Yes, di ba? Ikaw pala sa imo, i-compare lo sa imo, kundi Sunday.
Off mo. Oo. Te, pagka Monday, Doka okay lang man. punta ni Sunday, magyapon ba? Grabe, Sunday. Kaya kaya tingmambal ko sa imo, not all days are Sundays. Na, correct. So, ano gidya? Sige lang. Isa lang. Maya mo nakakuan mo, himuan sa hindi mo. Sige lang, not all days are Sundays. Na. Hindi tanan nga adlaw, Domingo. Correct syempre. Correct agad. Nainigo ko na sa una mo ng iyang term gidla kung daw medyo mga problema siya, mo ni kung ginimuan sa Sinti Mayo, sige lang, not all days are Sundays. So meaning sina hindi tarang adlaw imo. Correct. Ba, do ka mo na action boy no, sakto man. Correct. Very Amo na siya. Amo na siya. So karon sa iba pa nga natin nagakuha na masinigab lang, sige lang, magkaya gani ang paya. Timo naman. Magkulog ang paya. Magkulog ang paya. Or meron pag isa ka term action boy nga. Damo yung balaan, you know? Damo, man. Basta nalipat ko. Meron action boy, ganyan kayo daw ka imposible na magputi ang uwak, no? Tamo ganina. Meron pag inumawa mo. Kag magpa-itom ang tulabong. Hindi ba? Pag puti ng uwak, pag itim ng tagak. Ang tagak amo ng tulabong. Ang labatil na action boy, no? Ngara sa mga rice fields. Basta nila sa kumpol, may aramang kumpol ng tulabong, tilipon na sa galit. Sige. Wala pa kita Meron na? Oo. Kumpol bla. Piu Tilipon na sa tilipon. Kaya sa mga lagba, nga color orange na yung tiil, tapos white din sila yung bilog, white diba? sila. Correct. Sa mo na siya. Yun ang mga imposible ng mga bagay bla. Nan. Ito ka mga, basta, mo na siya. Pwede mo ko mapahulam pag puti ng uwak, pag itim ng tagak. Amo na sabat mo. At hindi ka na yan Hindi ka mo po. Unless koloran mo, action boy. Hindi. Dala mo siya sa uwak na koloran mo. Sa mo na para doon, hindi siya masakitan. Doors, pwede na ka advan ulam anay dabyo. Samtang mo sa magputi lang ang uwak. Naman na. Kaya doon ka simple lang yan, no? Kaya doon ka, ma-hurt ka bisambal nga. Hindi. Diba si White, tsaka kilala uwak. Sige, hula to. Kasi ano puti ang uwak? Dato ko pagputi yun, tapos yun mag-itom ang tulabong. Naman na siya. Para hindi mayo ma-hurt, no? Hindi siya ma-hurt. Si Action Boy po, lang ako dabihan, ay isa kalibo, Action Boy. Pagputi sa uwak daya. Sige, thank you, kita. Naman na. Puti ang uwak. Sige. Ay, salamat yun na. So thankful pa siya. Masabat ka pa na dahil nga, nablang ko na, expect ko na, ha? No, expect ko na. Tamo pa na. Wala gani namang Action Boy. Tsaka naman. Sige. Tudri kita na sa ato niya balita special, Action Boy. Ari ba lang, agud ba preparahan mo ba, Action Boy? Kag hindi ka ma-stress. Mga nagkalain-lain. Anong ginakadlaw-kadlaw, Action Boy? Waya. Okay? Si Jack Bla. Si Jack din nila. Kilala ko na siya. Jack din nila. Hindi daw nalipatan mo na siya. Nalipatan na siya ko, no? Wala na siya nalipatan niya. Pamuyo lang na blan. Sige, sabad-sabad niya. Relax lang, tanay. Pangitanay mo wallet nga daan. Andam. Correct? Correct. Sige. Sa Action Boy, agad mapreparahan mo kay Jack din nila. Pagluwas nga preparahan, dapat iya wallet, hindi madula. Ari prepara, Action Boy, mga mga nagkalain-lain nga sa isang traffic, agad hindi ikaw ma-stress. So, una, Action Boy. May sari-sari man ang traffic? Yes, of course. Para prepared ka. Arin, especially ang mahulagi ng paabot. Para sa isang accident, Action Boy. Aksidente, di ba? Okay. Hindi na dasig yung matinloan, Action Boy, ang area mo. Ginulat pa lang isa ang traffic investigator. Naman na. So, dapat, preparar mo, expect mo na nga traffic na siya, Action Boy. Kung may mga patay na daw ang isa, wala doon pa na soko. Damo pa mo na, Action Boy. Kaya kung aksidente, hindi mo na i-crime? Hindi man. Do kung krimen lang gid Action Boy. Ato lang mga daw gintiro, kalang nga salakyan mo. Sa to nga. Do ka mo na Action Boy. Kaya ginalantaw-lantaw pa ng mga nan. Isa sa mga dapat, Action Boy. So, kung meron, nga traffic ka, sa punta, kasi expect ka na nadaan. Tricycad naman. Doon ka tricycad. Ako yung pag-amo, guro may motor naman, guro na bungguanay. So, dapat, Action Boy, alert ka na, kabalo ka kung di ka pwede ba? Kasi makalusot, diba? May alternate route ka dahil. Especially kung gadali ka, no? Ako ngita ko na dahil isa ako nga, di makita ko na isa sa flyover na sa
Araneta. Pagkita ko noon, nung kadugay, magalali na. Gali po, kadayon. Kay kung gadali kaya, maulihi ka gid. Kapin pa ko na ng imuras daw, time Lagas mo na. Ginakuan mo lang vlog, Wanta-wanta? Sigo mo, gid. Oo, nan. So, next action boy, ari pagid ang ulan kag baha. Na once magulan kay kag baha, expect ka na dayon niya. So mas better nga kung may kadtuan ka, mas ma-early ka 1 hour before travel ka na action boy. Kay baka ba expect ka nga ay lapitan ni mga 20 minutes abot na ko ni. Pero hindi mo pakta action boy especially kung gaulan kag baha. Kaya amo na kaning isa may ara ko nang isa may mga ka-meeting. Tapos ma-late ang irason sa akon ay kano bi traffic mo. Nga ano oras nang kasi balay. Nya alas 8 ko makitanay mo, alas 8 ko makitanay. Nya alas 7 media na galin ako. Dapat ya alas 6 naghalin ka na. Kabalo ka na gid amo na ni gabaha kagaulan. Ma-traffic ni mahalin kay alas 7:30. Sure. Yang travel time mo pa kadto di sa akon mga sobra gani 30 minutes. Correct. Na traffic ka pa. Naghalin kasi niya, alas 7:30 pa kuha, naghalin sa balay, ay dapat naghalin kaya alas 6. Kay kabalo ka na gid niya. Wala ka traffic. Gaulan kagabaha. Para sa ako niya, unless nga nang gulpi-gulpi abi, pero kung na-expect mo nang may traffic, hindi niya rason para sa akon, malate ka mo. Ari pag action boy, isa pagit sa marason sa traffic, ining rush hour. Especially bila kung taga-diri ka mo lang sa Bacolod, tapos makita ka mo sa mga friend or may appointment ka, kabalo ka na niya, aware ka na kung anong oras ang rush hour. Start in action boy 4. Ginawa sa mga estudyante, sa mga empleyado. Kung aga ya, alas 7, mati 7:30 kaya naghalin. Tibilin ka daya sa dalan, action boy. Especially subong diri sa Bacolod, dumudamo nagya sa lakyan action boy, no? Ay, dumudamo. Amo na sang isa sang cause ng traffic, especially especially may nakita action boy sa Facebook sa nagligad adlaw nga nagpromo nga ang monthly sang amo sila nga salakyan, size meal na lang ya. For dako guroy mo down syempre. Tanawan ang down. Tanawan down kay bali bala mo sa aga. Doon nag-promote sila action boy, do ka 3 days amo lang na. 6K plus lang yung action boy. Oo, ang imo monthly. Imagine, ang usually bala ang monthly plus ang salakyan, tagpila gani? Tag 13, no? 14, 15. 13 up na. Ang size meal na niya. Nag-size meal. Ang size meal na yung bulan niya, budget mo lang na sa imo make-up yan. Kala, isang make-up. na. Make-up action boy. So, mga make-up, lain-lain dahil colors at mga lipstick. Kada adlaw. So, dapat high maintenance. Kanan pa na tayong kinakolor-kolor, kayo na butang-butang nyo sa inyo, kuya. Siyempre, para hindi bala pale ang taon sa camera, di ba? Correct. Oo, di ba? Ha? Correct. Ay, kalain black shoe ba do patel ka sa ano? Puti ko yadaan. Sorry. Puti ko yadaan. Puti mata gali. Puti ang ngipon. Puti mata, puti ngipon lang. Hilo pa ka ng gisa eh. Alalay. wala na maintain na action boy. Nakakaon na sa mga egg. Ano man? Itlog. Itlog. Kalain. So, ari pag action boy, mutsi mo da. Ari pag action boy, magluwas sa rush hour, isa sa mga reason man sa traffic. Ari blang ang pagkayo sa mga dalan blang nga kayo. Actually, ginguba lang. Di ba? So, mo ni siya. So, actually, mga ginagawa ka dalan, may mga rason, hindi man mga engineers. Na-expire ko, no? Hindi man mga engineers nga, gani man. Dahil mamunod, kayo pa to sa dalan, pero ginagawa na naman. Pero may Jackson boy, 3 months pa lang ang dalan, 3 months pa lang. Tingnan ba si pag-ubra siguro hindi Mayo, bla? Una. Talagang Mayo na lang nila Basta pag-guba sila may rason, Tapos sa mga nagakayo, basang dalan, butongan man nila action boys ang warning device. Nga visible, gid bala layo pa. Kaya damo ka sa aksidente. Kapin pa yung naka 3 litros na. 3 litros. Huwag inugtugong sa gasolina, bro. Sila kagalingon, may ara. So, amo na siya action boys, sila ginang usually kaya sa mga... Kaya may dugi kahoy lang ba lang ginlansang lang. Meron gani kung may mga buho, dato to sis dalong yan. Kasang buho. Alam mo na bala. Dapat tali may namin yung warning device. Action boy na. Sorry pag ito. Isa man sa cause ng traffic, ang mga nagapila ni bilang mga pasahero ng mga salakyan. Di ba? Makabalan. Wala. Ngahaw. Hindi na ba lang ang pasahero, do mga tunga pa kilometro, kalayon to, dalas yan dulo, gulaton niya to yung galakat. Yung pasahero.
Kabalo ka action boy, marakis ang bisan hindi pulunduhan, balasang pasay. Gulpilong pundo sa tumano, manao. Kasi daw wala man gani, kita mo na ginang isa nga daw wala man gapapara, dulugan magina nila. Oo, bisan wala man laga para sila, dulugan. Tapos kada bangga mahulat na sa bangga, da nga wala man sa nakita ka pasero. Amo na mga kabalers. Subong bala action boy ang mga pasahero bala sa pakadoblan duman, gapila nagisla na. Kita ka na akong gabi. Gapila. Sa Libertad. Ang pasahero. At least wala kang ginamo. Oo, disiplinado sila action boy. Congratulations for that. Oo. Nakita ko na sa ibang nga countries amo na iya. Gapila. Galing niya na iya. Why na iya ganyan na sukanay? Mayo gid sa naghimo sa action boy nag-organize na nga mo na no. Correct. Kaya at least bala makasakay ang tanan. Kabalo ka gid, hindi pasunod Nagpasunod Kung ulihi kaya, ulihi ka man di ba? So, marami kita ko may order. Kinakita ko na mo one time, pagbalibertad ko gabi, bongga, nakapila, gid sila ito, layo pa action boy. At least may order. Correct. Ari pag action boy. Kag order makes? Perfect. Amo na. Wala ka na. Order di mo makes talamin perfect. nga order is the best policy na naman. Kalain. Risk na yan. So, order makes perfect. Do ka layo sa maragtas. So, our action boy, last action boy, mga special nga occasions. Correct. Special occasions. Fiesta, festival. Yes, wala kaguli kabalo nga fiesta dagli sa ila. Kabalo ka nga ba ko loud jab? Oo, no, nag-agi. Talaga na sulod-sulod, di mo iya sa lakson. Na-close ka daan. Sure. Kabalo ka nga maskara. Hala ka dahil mo, sulod-sulod. Di bala? Kinalan kabalo ka na aware ka na nga, ay diin ang mga kwan man, ang mga rerouting na mo. Magpamati ka sa radyo para kabalo ka sa rerouting action boy. Hindi pa kabalo ko, hala, talang-talang kaya kung di ka magi. Kigan mo pa ang mga kaya wala kaya imo na mati. Mga kig ka pa yali mo, ginapulay mo pa na ang kwasyon. Ay man yung maskara ka. Di kayo maskara na yan mo. True. Mati kaya, ikaw yung mag-adjust na hindi kaya yung maskara ma-adjust mo. Kada, action boy, kada lugar, hiwat sa ilang mga fiesta. So, kakatabo. That's why kung pwede palang hindi ko magkadto sa mga pista na ko kadto. Kaya tungkol sa kabudlay sa traffic. Man, kagakapoy, action boy. Diba? Ako inimbitar sa akong dahil sa kabarangay. Kwanti manyaga di sa muna paminsar ko lang kadto ko to. Number 1 ko problema isang din ko ma-park. Number 2 ko nga problema ano oras ko to makaabot tungkol sa traffic. Punta Taytay mag San Juan Asos. Perte ka traffic na. Correct. So iba dito nagagi sa may ganing sa Murcia bala Kansilayan da. Pwede na damong kagi ka, di ba? Lusot Bago. Pwede ka abonan. Perfect. Sige, okay? Sige. Yes, action boy, ato na i-tamyaw ng aton yung mga listeners nga nag-aupod sa aton subong sa Facebook kay Hernani Duya, good morning. Kay Miss Seven Heaven, kay Lionel Golmatico, good morning. Kay nang Mergers Eugenio Fermi, kay Enteng Bivoso, good morning. Kagin action boy may ga-comment to na dula. Kagin na mga basta ara sa imo action boy. Ara daw sa babaw. Kay sa akong action boy kung kadula na siya good ka niya comments. Ay, nang good morning action boy kay guwapa action Dorel Ay, hindi. Yan sa babaw. Halin kay Lionel Golmatico. Pero nabasa ko na action boy. Halin kay Alvarez. Yes, wala ko na nabasa. Sa Macanla on View. Amo na? Si Jo Marie Formentira sa Binalbagan. Donna! Good morning. May comment isa para sa pastor to bala nga. Ang mga action boy, kaya kagina sa babaw, do kadamot. Kung biduga kadula ang Ang akong classmate ni si Lilian Bermudez, liari nang pauli na sa Australia. Good morning, Lil. Lil. Sige. Kay Rona Rihida Trava, good morning. Kay Michelle Cabrillos, good morning. Ginagreet lang ko ng Mosones kag Cabrillos family. Okay. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.